Office of the Civil Defense 6 ginaduso ang pagpatuman sa QR code system sa bugos ng Western Visayas. OCD ginsikirman ang kahandaan sa mga rescue unit sa probinsya sa Negros Occidental pinagi sa simulation exercise. Yaring balita ngaton gintutukan. Agud mapadasig ang monitoring sa COVID-19 related cases sa bugos nga rehiyon kag mas mangin epektibo ang rescue efforts tion sa kalamidad sa tungasang pandemya. Ginaduso karon sa Office of the Civil Defense 6 nga himuon region-wide ang paggamit sang quick response ukon QR code. Malaking bagay. Malaking bagay kasi the way I see it, eto nga kami dito, pag register namin, may QR code kami, wala na. Nandun ka sa, you have to shut down everything, tapos di ba, sayang yung time. Isang Bacolod City sa una nagamit sang QR code system. Subong, mandatory na ini sa mga pampublikong lugar kag government offices. Sa Iloilo City, padayon pang fine-tuning matapos nagkaaberya ang website sa kadamuon sa nagparehistro. Kung ano po yung nangyari ngayon, i-follow lang natin. Wala naman sigurong masama, wala namang mawawala. Sa Negros Occidental, mando sang gobernador nga tutukan ang software development. Apang ginapaabot man ang QR code project gikan sa national government. Subong nagakuan kami close coordination sa DICT no and also sa aton nga DOST sa mga ma-develop nga QR code nga pwede magamit sa province no. Nagpadulong man ang OCD sa probinsya ug sikiron ang kahandaan sa mga rescue unit in kasong maglupok ang bulkan kanlaon nga subong ara sa alert level 1. Isa ka simulation exercise sa extraction ang ginpatigayon sa may Mambukal Resort. To ensure the preparedness no sa aton nga responders, sa aton nga emergency management team, kag sa aton nga province sa pag-respond. Prioridad sa lihok nga manginhanda ang kabahin sa kanlaon danger zone pati man ang LGUs nga magasuporta sa rescue missions in kaso magpasingit ang bulkan. Upod, Kirino Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.